radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Lasay sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpanginwala ni Kenneth Acosalam, 27 anyos, sang Purok Gonzaga, Barangay Takuling, iya ang 12 ka bulto kag 3 ka heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu nga na-recover sa nga pulisan sa Police Station No. 3 sa ginpatigaw nga bypass operation takna las 3:30 kina sang kagahon na Nero Jessa. Samtang ginako naman ni Acosalam nga nagagamit siya sang illegal nga droga kag nadakpa na anay sadto apang nanindugana nga wala nagabaligya sang illegal nga droga. Ginkompirmar man sang drug suspect nga sang nagpatigayon sa operasyon ng kapulisan. Naglumpat ini sa ato pagi sa bintana kag nagpadulong sa suba. Malapit lang sa ila lugar kag pagkatapos ng pila ka oras nagdesisyon nga magbalik sila pulian apang ginabantayan na siya sang kapulisan. Gini mga na-recover. Ginaw niya. At kayo sino na ba? Di mo nakilala. Ha? Di mo nakilala. Makilala? Pero nagagamit? Oo, gamit na lang. Dugay na. Nabatian si Kenneth Acosalam ang nadakpan sa drug bypass operation. Ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales nga hindi tumandok sa Barangay Takuling si Kenneth Acosalam nga nakuhaan sang 18 milyones pesos nga balor sa nga ginasuspets one shabu. Si Acosalam ang nadakpan sa Purok Gonzaga sa Barangay Takuling sang kaagahon sa Enero 10. Sunod kay Gonzales, ang suspect ay nagasaylo-saylo nga nagabaligya sang illegal nga droga kag ginaligar duwa pa lamang kabulan sa ila barangay. Gindayaw naman ni Vice Mayor Alcide Familiara ng kapulisan sa Police Station 3 nga nanguna sa operasyon kay ginapaabot nga madamo pa sang droga nga makompiskar sa syudad. Ginklaro ni Familiaran nga mayara sang mando si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Binias nga kabahin sang estratehiya sang kapulisan nga magpatigayon sang bypass operation apisar nga hindi inisakop sang isa ka police station. Liwat nga nanawagan si Familiaran sa kapulisan nga tutukan ang posible entry points ng droga sa Bacolod. Based sa amo na assessment no nang hindi na siya tumandok di sa barangay. Okay. Based sa ako na pag ang iyan na operation di siya Saylo-saylo. Saylo-saylo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Barangay President Lady Glass Gonzales. Sa iban nga balita lokal, nagapati si Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga dako ang tsansa nga mapamagaan ang kaso nga tubangon ni Police Major Ruel Culanaga, ang hepe sa Police Station No. 3 sa piyak sang insidente nga pagbalagos ng 4 ka mga preso sa iya custodial facility. Suno kay Pico ang kaso nga tagan konsiderasyon ni PRO6 Director Brigadier General Rene Pamuspusana ang dako nga accomplishment ni Kulanag sa drug operation. May posibilidad nga magbag-an ng kaso administratibo sini nga sa labdona. Una din na kumpiskar sang Station 3 ang 18 milyones pesos sang ginasuspetswan shabu sa drug bypass operation batok sa subject nga si Kenneth Acosalam sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod, kinasang kaagahon. Sa iban nga balita lokal, patay ang 7 katuig nga bata nga babayi matapos nabungguan sang pick-up nga salakyan mga alas 2 ng hapon Biyernes sa sitio Campuestuan, Barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay. Sunod kay Police Lieutenant Ray Cordero, Deputy Chief of Police ng Talisay PNP, nagabiyahe padulong sa Campuestuhan ng pick-up nga salakyan nga ginamaneho sa 22 anyos nga driver nga nangabay nga ihinago lamang ang ngalan sang ginaligar, hinali nga nagtabok ang bata. Dugang po ni Cordero, ilapag gina-check kundi ng pilas nga naangkon sa biktima nga gindeklarar nga dead on arrival sa hospital diri sa syudad sang Bacolod. Priso naman sa custodial facility sa Talisay PNP ang driver sang salakyan nga nakabunggo.
Sa dugang pa nga balita lokal, nagbando si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa mga punong barangay ng isostenerang road clearing operation sa ila mga lugar. Si Leonardia nagpapanaog sang Memorandum Order No. 3 na petsahan Enero 8 tuig 2020. Hagdiri na saad nga padayunon sa Department of Interior and Local Government o na DILG ang pagmonitor sang clearing operation kag magapatigayon man sang on-site validation sa kada quarter umpisa Enero tuig 2020. Nasad sa mando sang alkalde sa mga punong barangay ang DILG Memorandum Circular nga gin-issue ni Undersecretary Bernardo Flores Jr. nga nagamando sa mga alkalde nga itugyan sa mga punong barangay ang responsibilidad para mamentenar nga hilway sa obstruction ang mga pampubliko nga dalan. Enero 9 sa nagpatigayon si Leonardia sa closed-door meeting upon si Vice Mayor Elcid Familiarana, DILG mga kapitan, kagiban pa angot sa siningang kampanya. Ang syudad ang nagpaina sang 150 milyones pesos para sa pagpalapad sang dalan nga sadto ginpatindugan sa mga illegal structures. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga padalaan sang demand letter ang kontraktor sa mga proyekto sang gobyerno nga napaslawan sa pagpatuman sang date of completion. Sunod kay Diaz, iya naging pangabay si Provincial Engineer Erne Mapa nga magsumeter sang listahan sa mga kontraktor nga ang ginakonstruct nga infrastructure projects ang wala mahuman tubtob subong. Dugang pa ni Diaz, ini ang ila pagabasihan sa posible pagpatong sang penalidad. Gayng klaro ni Diaz nga ilaman pagatunan ang rason sa mga kontraktor kung nga naatrasar ang pagkumpleto sa mga proyekto. Pila sa mga dalagong ang proyekto pang infrastruktura sang gobyerno amo ang Negros First Food Palapala Terminal kag Mambucal Convention Hotel. No, with respect to the delayed nga mga projects, nag-issue na ko order sa aton nga PO sa engineering office to submit a list of projects with the corresponding contractors and the percentage of their slippage. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Una sa balita, una sa aksyon! Las 6:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa mga balita national pagkatapos gilamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:15 sa litali na sang mga balita nasyonal. Dayon nun sang gobyerno sang Pilipinas ang pagpadala sang assets kag tropa sa Middle East apisa naging kakasna ang mandatory repatriation sa Iran kag Lebanon bangon sa tensyon nga nagakatabo sa lugar. Suno kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, pagabuligan sang gobyerno ang mga Pinoy nga yara sa Iran, Libya kag Lebanon nga luyag magpuli sa Pilipinas. Ginpathag ni Lorenzana ang duha ka batalyon nga tropa sang gobyerno nga ipadala sa conflict areas ang mag-assist lamang sa repatriation kag para sa humanitarian operations pag hindi mag-intra sa kinagamo. Padayon naman nga nagapagig-angot si Lorenzana sa mga natungdan nga ahensya para sa repatriation sa mga Pinoy sa nasambit nga mga lugar. Nagumpisang tensyon sa Middle East matapos na matay ang top Iranian general nga si Qasem Soleimani sa US strike tinalikdan nga simana. Nagahanda na ang Bureau of Immigration sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga overseas Filipino workers halin sa Middle East nga mahimo manakip sa repatriation bangod sa tensyon sing Iran kag Estados Unidos. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, ginmanduan na niya ang tanan nga BI personnel sa Ninoy Aquino International Airport kay iban pa nga international ports sa pungsod nga magpreparar. Dugang pa ni Morente nga kung kinahanglan, handa ang BI nga mag-deploy sang dugang nga tinaw sa naiya. Nagpagwa naman sa memorandum si BI Ports Division Chief Grafton Medina nga ginapanugyan sa tanan nga BI Airport personnel nga magpreparar sa mahimo mass repatriation sa mga Pinoy. Samtangin, konfrontar naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang mga rallyista sa tubang sa tratapan sa Department of Foreign Affairs o DFA sa syudad sang Pasay. Basta sa video nga nakuha, nakitaan si Locsin nga nagabalos man singgit sa mga nagaprotesta kag insister nga ang ginhimo nga repatriation sang gobyerno sa mga Pinoy sa Middle East amo ang mabutang sila sa seguridad bangon sa tensyon sang Estados Unidos kag pungsod Iran. Dugang pa ni Locsin sa piyak nga nagtawhay sa karon apang kinahanglan ng massive repatriation bangod ini mapakta ng pensar sang duwa ka mapungsod. Gain pa siguro naman na sang tinglikom ang gobyerno paagi sa ginabayad nga tax ang magasalo sang penalidad kag utang sa apektado nga mga overseas Filipino workers. Ang mga rallyista ginabugusan sa mga pamilya sa mga apektado nga mga OFWs kag mga miyembro sang pro-OFW group nga migrante. Magadunar ang Philippine Red Cross sa nga $100,000 sa Australia nga naapektuhan sa bushfire. Ginanunsyo ni PRC Chairman kag Senator Richard Gordon subong adlaw Enero just magapangabay ini sa tiglawas ng Australia nga magbaton sang donasyon sa maabot nga lunas nga adlaw Enero 13. Sunod sa senador, hindi ini ang unang ation nga nagdonar ang PRC sa iban nga pungsod kag sadto naka-donate na sa nga $2.4 milyones nga dollares ang ila organisasyon sang ginigo ang Japan sang tsunami sa tong tuig 2011. Dakip sa mga lugar nga nabuligan sa PRC amo ang Nepal, Gaza, Myanmar, China, Indonesia, Pakistan, Estados Unidos. Sa pinagkauli nga report, 26 ka tao ang napatay sa bushfire sa Australia, kapin 2,000 ka mga balay ang natupok, lakip na ang 8 million hectares nga propiedad. Sa dugang nga balita national, nagpasugot na si Vice Presidente Leni Robredo nga magpresentar sa mga ebidensya sa Korte Suprema ang kampo ni anay Senador Bongbong Marcos ang sa nagapadayon nga election protest sa 2016 Vice Presidential Elections sa forum sang National Press Club o NPC. Ginpahayag sa anay Senador nga nakasunod na sila ni Robredo sa mandat sang Korte Suprema nga mong nagaserbing nga Presidential Electoral Tribunal nga nagauyat sa election protest nga magsumite sang comment and memorandum sa resulta sang revision and recount sa Desyembre 2019. Nasaad man sa prayer ni Robredo sa iya memorandum nga sugot na siya nga magsumiter sang ebidensya si Marcos ang sa ligasyon sang dinayaay sa itong 2016 Vice Presidential race. Samtang ginklaro naman ni Marcos nga bisan pa nga wala masulbarang petisyon ni
niya sa PET, ginakonsideran niya na ang pagpapili sa 2022 national elections wala naman gintumod sa nganing senador kung ano nga posisyon apang subong pa lamang padayon ng iya paglibot sa nagkalilain nga probinsya sa Pilipinas. Ginkakibot ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang report nga ilisan siya ni Presidente Rodrigo Duterte kay gintanyag ang pwesto sa Special Envoy to China nga si William De Jesus Lima. Sunod kay Guerrero, siya mismo wala kahibalo kag nagahulat sa guidance halin sa Presidente kag sa Secretary of Finance. Sa piyag kamahin ginpahayag naman ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga wala pa siya makabati nga nabuksan ni Duterte ang nasambit nga issue. Base sa impormasyon nga ginpagwa sa isa ka reliable source sa Malacañang, ginpahayag nga ginbato na ni Lima ang tanyag ni Duterte sa nasambit nga posisyon. Una sa balita, una sa aksyon! Las 6:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time para sa mga pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sa DTX 500 bawal ang DTX 500 ang nagatino sa imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubos ang imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sa diabetes mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa Balita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sa aton balita international, nagapati mga opisyal sa Canada kag British nga ang anti-aircraft missiles sa Iran amo ang nag-igo sa Ukrainian jetliner malapit sa Tehran sadtong Martes nga ginkapatay sang 136 ka tawo nga sakay sa mga eroplano. Sa nabaluan, natawo ang pagugpa sa eroplano pila ka oras matapos nagpalupad sa ballistic missile attack ang Iran sa Iraqi military base nga ginatiniran sang tropa sang US kasunod sang tensyon nga nag-ibwal matapos napatay sa drone strike sang Amerika ang Iranian Revolutionary Guard. 4 ka US officials ay nagpagwa sang pahayag nga mahimo nasalaan sang Iran ang eroplano nga paandam sa ila pungsod rason nga ini ang ginpunteriya. Sa piyak nga bahin, ginpanginwala naman sa Iranian government ang nasambit nga aligasyon kag gin-insistar nga mechanical problem ang natabo kag wala sang labot sa ila missile attack. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga sports balita, kompleto na ang pool sa Gilas Pilipinas nga ginabugusan sang amateur players nga kalabanan gikan sa UAAP para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Subong adlaw Biyernes, Enero 10, ginpagawa na sang Samahang Basketball ng Pilipinas sa SBP ang pool nga ginapangunahan ni Marca Pingris kag Japet Aguilara. Era man sa pool ang 3-time UAAP champion 30 Ravenna, lagip man sanday Matt kag Mike Nieto. Era man sa pool sanday Isaac Go, Ray Suarte kag Alin Bulandi. Halin sa UP Fighting Maroons nga sanday JD Tongkab, Juan Gomez Deliano kag Kobe Parasa. Upod man sanday Dave Eldefonso, Javi Gomez Deliano, Dwight Ramos kag Justin Baltazar. Ang first window sang Asia Cup qualifiers ang mag-umpisa na sa Pebrero 17 tuig 2000 o kon Pebrero 17 tuig 25 tuig 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, nagpagwa sang warrant of arrest ang Regional Trial Court sa Dapa, Surigao del Norte. Batok sa singer nga si Yang Constantino may angot sa cyber libel nga gin-file batok sa iya nagligad nga tuig 2019. Base sa mandok nga gin-issue sa tung Disyembre 12, 2019 nga ginpasa sa Quezon City Police Chief, si Yang ang ginakusahan sa paglapas sa Cybercrime Prevention Act. Ang mga kaso ang may 30,000 pesos nga piyansa para sa temporaryo sini nga kahilwayon. Sa madumduman, Hulyo tuig 2019, sang ginpagkamalaod si Yang matapos ang iya ginpost nga vlog sa social media angod sa pagkadismaya sini sa Dapa Siargao Hospital matapos ang aksidente nga natabo sa iya nga bana nga si Yan Asuncion sa diin nagresulta sa kahuy-anan sa isa ka doktor nga si Dr. Esterlina Tan. Una na nga nagpangayo sang pasaylo ang singer sa iya nahimo apang wala ini nagkapauntat sa pagpasaka sang kaso batok sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Enero 10, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.